Hello mga viewers, welcome sa liwat sa aton channel. In His presence there is peace. Si Abian Doc sa liwat diri. Ginapangabay ko kamo sa pag-like sa aton nga channel, sa pag-subscribe kung bag-o ka pa lang diri, kag sa pag-share sa aton nga link agud makahatag ka man sang good news man para sa iban. Ang aton topiko, pag-antos. Ang maayo may tungod sini. May maayo bala para sa pag-antos? Well, sino bala ang gusto sang pag-antos? Pero sino naman ang makalikaw? Aton basahon sa Roma 5:3-4, nagasiling diri. Kag indi lang ina, kundi nagakalipay man kita sa aton mga pag-antos. Kay nahibaloan ta nga paagi sa mga kalisod mangin mainantuson kita. Kag kun mainantuson kita, nalipay ang Dios sa aton. Kag kun ang Dios nalipay sa aton, may paglaom kita nga maayo ang aton palaboton. Paano mo ginaplano ang imo bakasyon? Labi na sa mga frontliners subong nga halin sa lapit na isa ka tuig nga sige atubang sa sitwasyon sang COVID-19, nagahandom na gid nga magbakasyon. Pero ambot kung pwede ayhan ang bakasyon sini nga panahon. Pero kung ikaw may chance nga magbakasyon, paano mo na ginaplano? Siguro gusto naton wala stress. Of course, gusto naton hindi tama kainit, hindi tama kabugnaw. Na kung nagahangin baskog, nagabagyo, kanugon sang imong nga pagbakasyon. Gusto nato wala sang binaisanay sa pamilya. Kasugod ka lang kung kisa asang preparasyon, damo na bais, okay? Mga paghimos. Kung pwede wala sang dalalon, di natural galasa ka mga bugat, sige may preparar pasunod, stress na ina siya. Kung pwede lang, wala sang mahalitan, kag wala sing magmasakit. Tanan lang pulos matahom nga talanawon, manami nga pagkaon, matahom nga musika, kag wala sang ubra. Siguro, ang ginahandom sang tanan, amo ning ginatawag nga panahon nga wala sang pagantos, kag palibugan. Naghandom ginapangita naton ang bakasyon nga indi na naton antuson ang magpalibog. Pero ano gid bala ang realidad sang aton mga kabuhi? Aton tun-an ini. Una nga punto, ini nga kalibutan puno gid sang pag-antos sa tanan panahon. So Kristo mismo nagahambal nga kita nga rin sa kalibutan mag-aagi gid sa mga pag-antos, labi na sa mga Kristiyano, sa mga nagasunod sa iya, madamo sa pag-antos nga pag-aagyan. Kung aton pagabasahon ang Mateo 5, isa ini siya kapaagi sa paghambal kung paano naton atubangon ang aton mga pag-antos. Kung sino nagatubang sa mga pag-antos, ginatawag niya ini mga bulahan. Kung aton lang tawon atong kalibutan subong, makita naton daw wala naging katapusan ang pag-antos kada adlaw. Hilabi lang nag-abot ining pandemya, makita naton nga kadamo gid sang pag-antos. Hindi lang kamatayon, hindi lang ang hadlok, kundi mismo gani bisan ang pag-quarantine, pag-antos na sa madamo. Ang nagabantay sa mga naga-quarantine, nagaantos. Ang aton mga health workers, kung kisa, terrible nga pag-antos ang ilang inaagyan. Nga kung kisa gusto man salbaron ang tao, labi ng aton mga hinigugma, wala kita choice. Daw sa ano bala? Nga kung ikaw mapatyan, kag ginadudahan ikaw nga may COVID, ang direksyon sa imo dapat within a few hours kinahanglan nilubong sa diretso o kon ipakremate. Hindi na naton gani kung kisa makita sila. So ini mga bagay, mga pag-antos. So, wala labot mga kalamidad nag-abot sa kabuhi naton. Pareho sa mga bag-o lang nga bagyo, sa mga baha. Ang pag-antos aton makita sa linibo nga paglarawan.
Pwede siya mangin isa kabalatian, pwede siya pagbulagay sa mga relasyon o kung pamilya, pwede siya pagkadula sa aton obra, mga kalamidad, mga trahedya, personal nga mga pagtinguha agod mabuhi kag madinaugon. Ang pag-eskwela kag ang pagtapo sa pag-eskwela isa ka pag-antos para sa madamo. Kag kung hindi kaya mag-eskwela, mag-antos ka pagid sang dugang. Ang manugwali nagasiling, Kapitulo 2, versikulo 22 kag 23. Ano bala ang makuha sang tawo sa iya pagpangabudlay kag paghimakas diri sa kalibutan? Ang tanan nga ginahimo niya sa bug-os niya nga kabuhi, nagapalain lang sa iya buot. Bisan kon gab-i hindi makapahuway ang iya huna-una, wala man ini sing pulos. Kung ikaw ang papilion, ano imuluyag? Ang kabuhi nga may pag-antos, pero may maayo nga katuyuan? O kung ang kabuhi nga waay pag-antos, pero wala sang katuyuan? Madamo man sang mga tao nga naghimo na sa mga tikang bisan pa sa pagkuha sa ilang mga kabuhi bangod sa desperasyon. Masarangan man gani nila kung kisang tanan. Wala na nila makita kung ano pa kabililhon ang ilang nga kabuhi. May pag-antos gid kung gusto mo makaagom sang kadaugan. Siguro kung nabalaan ng kabuhi ni Abraham Lincoln, makita naton nga anti siya nangin ika-16 nga presidente sa Amerika. Terribly kadamo sang iya nga pag-antos. Dulaan sang obra, perdi nga negosyo, napatay ang iya nobya, nakaagi siya sang nervous breakdown, no? Naperdi siya sa pila ka bisis, no, dito sa Kamara de Representantes bilang isa ka speaker. So, na dula niya iyang renomination. Gin-reject siya bilang isa ka land officer. Naperde siya sa Senado, naperde siya ng vice presidente, naperde siya liwat sa pagka-Senado, pero sa ulihi, napili man siya diretso bilang isa ka presidente sang Amerika. Siguro, nakakilala man ko mo sini nga tao sa pangalan ni Dr. Benjamin Carson. Isa ni siya sa naglagan man presidente sa nagligad nga naperde. Pero isa ini siya ka world-renowned pediatric neurosurgeon. Siya nagtubo man nga puno sang pag-antos labi na sa kapigaduhon kag mga pagbuli sa ila dito sa Amerika, no? Grabe ang bully dito. Siya ang pinakauna nga neurosurgeon nga nakakuha sang tunga sang utok sang madamo nga mga kabataan, ginatawag na siya hemispherectomy, kag buhi sila. In fact, nakaagi sila nga nag-reunion, no? Nakita ko na siyang picture sa libro ginatawag nga gifted hands. Ini nga mga pasyente, may mga kaso sang convulsion nga wala nagauntat. So, ginbinturahan nila kay wala na ibang nga solusyon, di na madala sang bulong, kag gintestingan niya ang pinakauna gid sini. Kag diriya nakita, iya nahimo, kag natigayon niya ang isa ka successful nga hemispherectomy operation, kag buhi ang iya pasyente. That's why nagdamo ni sila nga iya na operahan, kag nakuha ang tunga sa ilang nga utok. Ayhan madamo sang aton sa aton ang may nakilala o kun kita mismo nakaagi sang mga pag-antos. Kag may mga istorya kita nga pwede naton mahambal kung paano kita nag-antos sa una hasta sa ulihi nagmadinaugon kita. No, may mga ibang nga tao nga do antos na lang gid hasta sa katapusan. Subong gani bisan ang simple lang nga quarantine do ginaantos gid sa mga tao, no? Makasiling kaya nga daw naanad kita nga nagalayaw, once mapunggan ka na sa isa ka lugar, daw hindi ka nakabalo kung anong himuon mo, no? Nagadamo ang demands, bangod sang ginatawag lang naton nga quarantine sa sininga tinion. Nagpanugod kita magkabuhi sa kalibutan nga may pag-antos bangod sang sala. Ano siling sang Dios kay iba? Genesis 3:16 nagsiling man siya sa babayi, tungod sang imo ginhimo
dugangan ko ang imo pagantos sa pagbusong kag sa imo kasakit sa pagbata. Pero sa pihak sina, handomon mo gihapon ang imo bana, kag magagahom siya sa imo. Bisan ang mga nasyon nabunag paagi sa madamo nga pagantos. Sa aton lang sa Pilipinas, nabalantang kasaysayan kung nagatuon ikaw sang social studies, kag makita naton sa aton mga leksyon sa social studies kung paano nagsugod ining nasyon sang Pilipinas. In fact, sa Israel, gindala sang Diyos ang iya mga katawhan guwa sa Ehipto, kag madamo sila nga pag-antos kag ginagyan anti sila nangin isa ka nasyon. Nakaagi siya sang sobra 300 years or 400 years sang ilang nga pag naging mga Islabo, maging mga sulugoon dito sa Ehipto. Diri sa Genesis 15:13, ang Diyos naghambal sa kay Abraham. Dayon nagsiling ang Ginoo sa iya, sigurado gid nga ang imo mga kaliwat mangindumuluong sa iban nga nasyon. Manginulipon sila didto kag pintasan sa sulod sang 400 ka tuig. Ginhambal ni sa Dios kay Abraham antes nagdamo ang Israel. So ginunahan niya na kag tuod man amo ni kalawig ang pag-istar mismo sang anak ni Jacob kag iya mga kaliwatan. Pero mga kaliwatan sila ni Abraham. 400 years enslaved. Hindi lang sila nga nahimo gin-enslave sila. Ang tanan nga mga pagtudlo kag palatukuran sa Ginoo sa iya katawhan mismo tungod sining pagkaulipon nila pulos tanan na dula. Magakadto ta sa ikaduha nga punto. May madamo nga maayo nga mga butang nga mabunag bisan sa tunga sang mga pagantos. Ang pagpamata, of course, bisan na kasakit na, pero sa panahon maghibi na gani ang bata, lain ang ginabatsyag mo, daw nalipatan mo ang tanan mo nga mga pagantos. Labi na kung ikaw ang nanay, nagindala mo siya sulod sa siyam kabulan, kag sa dugay mga pagdala, siguro may mga ginabatsyag ka along the way, nagaupo din ng kulba, normal ay hanaing bata ko, o kung wala ba siya sa mga balatian, pero sa pagkatapos sa pagguwa, then aton makita nga, ay, isa ka mirakulo. Mga pangabudlay, no? Mabudlay nga mga obra. O may mga tao kung kisa nga gusto nila obrohon ang mabudlay sa rason, antuson na nila nga ang budlay kinahanglan nimo nila kay nga damo sang hindi gusto magobra sang budlay. That's why sila permi makakita sang obra. Kaya ang mga budlay among ila ginahimo nga sa diin wala man sang naghimo. Okay, ang kabudlay sang pag-eskwela, of course, sino nagsiling nga hapos ang pag-eskwela? Bisan subong nga panahon nga naga-online lang gani, nagabudlay pagid, no? Makita mong balita nga bisan ang mga estudyante sa UP nagasiling pa nga hindi kami gusto maghimo requirements daw sa ano bala kun amo na nga klase nga mga reklamo is because siguro nabudlayan sila sa pag-eskwela, no? Kag subong nga panahon, no, kinahanglan antuson ta ang pagbakal sa gadget, antuson ta ang paghatag pagpangita paagi nga sa diin hindi lang ma-interrupt ining mga pag-eskwela kay maayo ang maging resulta sa pag-eskwela. Well, desidido kita nga antuson kag batason ang madamo nga bagay bangon nakahibalo kita sa maayo nga balos sini. Sa madamo nga panahon, ginabatas ta ang pag-antos agud makalikaw kita sa dugang pagid nga pag-antos. No, suliton ko, no? Sa madamo nga panahon, ginabatas ta ang pag-antos agud makalikaw kita sa dugang pagid nga pag-antos, no? Sa mga buwas damlag. Sa iban nga mga tawo, daso wala lang ang ginabatsyag nga masakit. Pero ang emosyonal nga pag-antos mas tuman gid nga ginabatsyag. Madamo gid mga tawo nga nagaantos bangod sa relasyon. Ang emosyonal nga pagbatsyag kung ini nagkakatabo sa isa ka tawo, nagabitas sa aton sa sulod, nagagisi sa aton dughan, nagapabatsyag sa aton nga daw ginbiyaan, daw ginsikway,
nagapabatsyag nga daw nagaisahanon na lang ikaw. Kag nagadugang sa aton pagkabalaka sa aton palaaboton. May mga positibo nga mga dulot nga mga pag-antos kag pagtilaw labi kon aton malampuasan ini. Siguro nakita nyo ning isa ka ginatawag ini nga kukon. Kag nakaagi kawalin sa gamay pa ako nga ining kukon kabalo ko nga ang magwa sina isa ka matahom nga butterfly. Kag nakaagi gid ko nga gusto ko buligan inang butterfly nga makaguwa halin sa kukon. So nang akong ginhimo, ginaguntingan kong punta niya para magdako ang buho kag hapos lang ang butterfly magwa. And all to find out, sa tanan ko nga kukon nga ginbuligan, wala sang nabuhi nga butterfly. Kinahanglan gali ini sila sa nature. Antuson nila ang pagpamwersa, ang pagtulak, agod nga sa ulihi, may mga chemical nga nagadlagan sulod sila lawas. Paagi ning ilang pamwersa, pamilit, pagantos nga makaguwa sila, kag paagi sina, mas makasurvive sila sa kabuhi. Kung kapariyo sining matahom nga isa ka butterfly. Makita naton mga abyan nga nagapamati, no? Nga kung wala naton kung kisa, kung ang tanan ginahimo na lang naton bisan sa aton kabataan, magapatong panahon hindi sila mabuhi, sila kagalingon. Daw kinahanglan ara ka lang gyapon permi, no? Kinahanglan makatuon sila anong ginatawag realidad sang kalibutan nga sa diin halin pa sa gamay ang ilang mga utok, bisan makasarang ka pa, importante gid nga magtuon sila sa mga bagay nga sa diin importante para mabuhi. Kag may ara gina sa ginatawag nga pag-antos. So that's why mahimo na sila nga medyo inutil sa ulihi kon wala naton sila gintugot sining mga necessary things in life, essential things nga sila pwede gani sila magbulig tinlo, sila maghimo sa ilang nga katri, sila maghimo sa ilang nga mga magbulig himo sa mga pagkaon. Kung kisa bisan ang pagkaon na lang naton sang utan daw antosun ta pa. Kay tungod nga ang hulma ginbutang naton, hindi naton gusto nga pag-antos nga ibutang sa bata mo, pero we don't know nga pariho lang sang kukon nga daw ginabutangan mo buho para hindi na sila magpangabudlay, pero sa ulihi hindi gali sila makalupad. So siguro may leksyon kita makita, importante ang stress sa life. Kung gamay pang kita mo nga makasurvive ning mga nagalayaw nga mga bata, kung kisa nga daw wala gani sila ginula sa hospital, it's because nga naanad sila sa stresses in life, naka-develop sila sa ginatawag naton nga resistance. Sometimes naka-develop sila sa hardiness, kag nga ara ang ginatawag will to survive. Sa ikatatlo nga punto, para sa tawo nga nagasalig sa Dios, ang tanan nga pag-antos mayara gid sing maayo nga butang nga mag-abot sa iya. Isa ka rason nga kita nagabatsyag sang tuman gid nga pag-antos. Bangod nga kay aton nakita nga madamo man sang kalipay kag pagpakamaayo sa kabuhi. That's why makita mong comparison sini. Kag tungod sining kaayo nga mahatag sa kabuhi, ginabatsyag taman ang ginatawag nga pag-antos. Kung sa aton nga pamilya, nagapangibabaw ang gugma, ang kaayo sa isa kag isa, kadali lang gid naton batsyagon mga pag-antos. Daw kadali gani sa aton nga jutay lang ang sugilanon, daw masakitan ka na, no? Because ang sa kaayo, no, ang epekto sang gugma nagadulot kong kisa sang resulta nga interpretasyon mo nga ginakiga niya ko basi guro way sa gigugma sa akon, no? Makita naton ang contrast insigida. Amo na ang kadako nga pagkalain nga na-eksperyensyahan ni Adan kag ni Eva sa kabuhi antes nakasala, kag sang pagguwa nila sa harden sang Eden. Nga antes sina wala tani sila obra, no? Pagkatapos kung hindi sila mag-obra, hindi sila makakaon. Kung hindi ka magsakit, hindi ka makaanak. So makita mo nga there is a big contrast sang pag-abot gid sang sala. That's why mabaton tani
Labi na kon sa uli aton ma-realize nga damo ang pag-antos sa isa ka Kristiyano. Pero sa atong nga panahon, subong, ang tao masami nagresponde sa mga pag-antos sa lain nga pamaagi. Kaakig kag pagdumot, pagbalos kag gusto gid patason, nagahupot sa negatibo nga balatsyagon kag mga emosyon, hindi gusto nga magbaton nga may ara gid na pag-antos. Kag may ara gid paagi nga sa diin bisan ari ining mga pagtilaw kag pag-antos. Yet makapangita gyapon ta sa pamaagi nga sa diin, makapadayon kita nga may ara gyapon sang paghidait. May ara gyapon sang ginatawag kalipay. Hindi madula ining gugma, pagtuo, no? In fact, kung kisa kundi sa diin pa kita nagantos, hindi bala mas nagadugang pagid ang aton nga pagpangamuyo. Ang Mateo 5 nagasugid nga bulahan ang mga pag-antos o ang mga tao nga nagaagi sa mga pag-antos. Aton basahon ang Beatitudes nga ginhambal ni Jesus Christ mismo. May tungod sa ginatawag naton mga pag-antos. Okay, Mateo 5, masugod kita sa 1. Sang makita ni Jesus ang madamo nga mga tawo, nagtaklad siya sa bukid kag nagpungko didto, nagpalapit sa iya ang iya mga sumulunod, kag nagpanudlo siya sa ila, siling niya. Versikulo 3, bulahan ang mga tawo nga nagkakakilala, kag nagkulang sila sa Dios, kay sakop sila sa paghari sa Dios. 4, bulahan ang mga nagakasubo, kay lipayon sila sang Dios. 5, bulahan ang mga mapainubuson, kay manginila ang kalibutan. 6, bulahan ang mga tawo nga luyag gid maghimo sang kabubuton sang Dios, kay buligan sila sang Dios sa pagtuman sina nga handom. 7, bulahan ang mga maluluyon, kay kaluoyan sila sa Dios. 8, bulahan ang mga tawo nga matinlo ang ila tagipusoon, kay makita nila ang Dios. 9, bulahan ang mga tawo nga nagapaluntad sang paghidait, kay pagatawgon sila nga mga anak sang Dios. 10, bulahan ang mga tawo nga nagahingabot tungod sa ila pagsunod sa kabubuton sang Dios, kay sakop sila sa paghari sa Dios. 11, bulahan kamo kung tungod sa inyo pagsunod sa akon, ginayaguta kamo, ginahingabot kamo, ginabutang-butangan sang tanan nga kalainan. Amo man ini ang ila ginhimo sang una sa mga propeta. Gani magkalipay gid kamo tungod nga mabaton ninyo ang dako nga balos sa langit. So naghambal ang Dios, okay lang kung may ara kita sa mga pag-antos sa kalibutan, basta nagasunod lang kita sa kabubuton. Kay bangod wala nagapiyong iyang mga mata sa ulihi, may ara ina sang maayo nga balos para sa aton. Sa Juan 16:33, siling ni Jesus, ginasugid ko ini nga mga butang sa inyo, agod may kalinong kamo tungod sa inyo pagtuo sa akon. Paantoson kamo sa mga tawo sang kalibutan, pero hindi kamo magkahadlok tungod kay gindaog ko na ang kalibutan. May ginimo si Jesus Christ diri sa aton. Nga akong kisa, sini nga kalibutan as long nga nagapabilin kita diri, aton gid gihapon batyagon ang pag-antos hasta sa katapusan sang aton ginawa. Pero siling nga gindaog ko ang kalibutan. May ara ako sang mas maayo nga plano. Padayon lang, uyat lang, kag amo ining gusto ipahibalo, paalinton ni Jesus para sa aton. Si Pablo, nga una nangin Saulo, no? Siya gapanghingabot sa una sa mga Kristiyano, sa ulig na convert siya. Halin sa Saulo nahimo na siya nga Pablo nga isa ka apostoles ni Kristo. Sa 2 Corintios 7:4 nagasiling, makahambal ako sa inyo sing tampad. Ginapabugal ko gid kamo. Napunaan ako sang pagpabakod. Kag dako gid ang akon kalipay sa tunga sang tanan namon nga kapipitan. So sa sang gasulat diri si Pablo, I think ara siya sa prisuhan, no?
kay tungod nga sa pila ka bisis, no? Damo gid sa pagantos na agyan halin nga nagbaton sa kay Kristo. Pag makita mo nga nakaagi siya nga lapit na lang na nga nalunod ang barko, nakaagi siya nga ginkagat sang dalitan nga manog, nakaagi siya nga gin bato sila, ginhanot sila tungod sa ila nga pagtudlo sa Ginoo. Nakaagi sila ginpriso, kag nakaagi man sila nga linugan mismo sa sulod sa priso. Kalawig sang iya nga kasaysayan nga sa diin puno gid man sa pag-antos. Pero ano siling ni Pablo, no? May kalipay siya sa tunga sang tanan nila nga kapipitan. Amo man na kita, no? Atubangon naton ang kabuhi bisan tuod may ara sa mga kapipitan, kabudlayan, kay ari pa kita sa isa ka kalibutan nga gusto man sang aton Dios nga bayluhan kag luwason kita. So paano ka mangintuman nga malipayon bisan sa tanan mo nga pag-antos? So makita naton ang mga nagkalain-lain ng mga karakter sa Biblia kasubong kay Joseph, no? Just imagine kung paano si Joseph nga sa una, sang gamay pa siya, ginhulog siya sa bubon kay nahisa ang mga utod sa iya, kag sa ulihigin baligya siya. That's why nakalabot siya dito sa Egypt. Kag dito mismo nakita naton nga gingamit gali siya sa Dios sa isa ka tinutuyo nga gutomon gali ang ila panahon dito sa ang ila lugar sa ulihi nga sa diin nagkadto man ng mismo mga utod niya nga wala nakakilala sa iya, kag sa ulihi siya ang gobernador nga nakabulig mismo sa katawhan sang Israel. Well, madiretso kita sa punto 4. Sa aton nga mga pagtilaw kag pag-antos, pwede ini gamiton sang Dios nga paagi agod magluwas sa imo kag sa pagluwas man sa iban. No? May ara sa ginatawag nga kung ara ka nagasakay sa eroplano, may instruction na sila mo nga sa panahon nga sa diin may ara sang sitwasyon nga ang pressure sa sulod sa cabin maglain, mahulog gulpi ang ginatawag naton nga mga oxygen mask. Kag ginhambal diri nga kinahanglan unahon mo anay kung ikaw ang gauyat sa bata, unahon mo anay oxygen imo kaugalingon antes mo oxygenon ang bata. Kung kisa may mga sitwasyon nga sa diin gusto gamiton sa Dios nga pagtilaw, kay kung ikaw paano ikaw makaluwas sa iban, no? Makadulong sa kaluwasan sang iban, kung ikaw mismo wala man nakaluwas. That's why ginauna ikaw oxygen para ikaw nga nagaluwas makahimo sang madamo nga bagay labi na sa pagsalbar sang bata ngina. Ang mga kapagtilaw, no, mga pag-antos, pwede ni gamiton sang Dios nga paagi agod nga maluwas kita kag paagi sa kaluwasan naton maluwas man ang iban. Basahon ta ang Hebreo 12:10. Ang aton mga amay diri sa duta nagadisiplina sa aton sa malipot lang nga tion. Kag suno man lang sa ila hunahuna kung ano ang maayo para sa aton. Pero ang Dios iya nagadisiplina sa aton para gid sa aton kaayuhan agud mangin matarong kita pareho sa iya. So ang disiplina bala medyo sakit. May pag-antos. Kag ini nagatudlo sa aton nga may maayos siya nga katuyuan. Nga ang Dios nagatugot nga kita mag-antos. So makakita kamo kung kisa sa iban nga mga bulong sa likod. Ang ginhambal gira shake well before using, no? Lalo na sa aton nga mga suspension, kung butangan mo siya sang tubig o kung bisan liquid na siya nga daan, kay kung kisa ako nagatiner ang bulong, naganaog ang konsentrasyon sa dalom, imo na siya iuyogon maayo para nga ma-distribute sang maayo ang bulong. So, mainom mo sakto kag mapuslanon siya. So nga ang gusto sang Dios nga uyugon kita paagi sa pag-antos. Para nga kita mahimo man nga mapuslanon. Agud kita makaambit sa iya nga pagkabalaan. No, may ara kita sang agyan, hindi man kita mabalaan paagi sa aton mga maayo nga buhat. Pero ang Dios nagapakamaayo sa isa ka tawo nga
sa diin bisan sa pag-antos nagauyat siya, nagasalig sa iya kag paagi sa kay Hesukristo, nagapangayo pirmi sa tanan nga bulig, no, nagakonektar ikaw sa source sang aton nga sa aton nga mga kasulbaran, no, nagakonek ka sa source sang paglaom, nagakonek ka sa source sa pagtuo, nagakonek ikaw sa source sa gugma bisan tuod nga may ara kita sa mga pag-antos. Kag mas mapuslanon kita, dali lang kita makahangop sa sini nga kalibutan nga aton nga ginakabuhi. Ang pag-uyog nagadulong sa aton sa pagbuhi sa mga butang nga amo pa ang magapabug-at o kung nagahalit sa aton. No, amo na kung kisa bisan kung may ara sang mga gusto mo luwason imo ko galingon halin sa mga barko nga daw malunod. Of course, hindi mo na buhian mo ang tanan. Kay importante ang kabuhi mo na lang, no? Pero kung kisa budlayan daw hindi pang tawo magbuhi. Pareho sila nga mo makita mo hapos sila magdakop sila mo. Mabutang ka lang sang buho sa isa ka lubi nga gamay nga sakto na makasulod diya kamot. Kag sa kanami gusto niya to uyatan, tapos pag uyat niya, kuumo niya to, ang problema kung magkuom siya, kung hindi niya pagbuhian ang iyang ginkuom, hindi siya makabuhi halin sa lubi, no, mabugat. That's why nagakadakpan sila kay hindi sila mag-let go, hindi na pagbuhian, no? Kag ang lubi among nagapabugat nga sa diin madakpan sila. Amo maning mga lulan nga aton ginakarga, amo maning aton mga problema. Kung kisa may mga bagay nga hindi naton pagbuhian, nga kung kisa kita mismo ginadulong sa mga dagko nga problema. Ano ini mga bagay? Ehemplo, ang bugal. Number 1 gid na siya. Amo na nga nahulog si Lucifer kay hindi gid pagbuhian ang bugal. Ang madamo nga mga bagay nga negatibo sa atong kabuhi wala naton ginatugyan sa Ginoo. So that's why as long hindi naton ini pagbuhian, then naghatag ini sang halit mismo sa aton. Nakita sa ikalima nga punto, ang mga pag-antos nagapahayag kung ano gid ang aton karakter. Yun ang aton karakter, isa ka importante nga bahin sa aton nga pagkatawo. Kagamuning ginadala naton hasta sa katapusan. So kung may isa ka bagay nga dalhon naton sa langit, amo ay atong karakter. Kag ginhambal diri nga magsunod kita sa kinabatasan ni Kristo paagi man sa iyang gahom. Ang Biblia naghambal sini nga kung nakaangot kita sa kay Jesus Christ, nga amo mismo ang vine, ang matabo dira is naga-transform man kita pagkadto sa iyang likeness. So, ang karakter, kabalo ka nga ang pag-antos, ang mga pagtilaw, amo mismo ang nagahulma man sa aton mga pamatasan. Ayhan bala ang negatibo nga mga sitwasyon sa kabuhi nagapabakod, nagadugang ba sa maayo mga pagkatawo o kun bala ini sila nagapalain pagid sa aton. You know, ang karakter nakasubong lang ina siya sa bulawan. Ngang isa ka bulawan hindi siya mahimo sang isa ka pure 24 karat gold nga mataas ang bili kung hindi naton pag-i-subject atong rough nga mga bato nga sa diin dito nakatapik ang mga bulawan kung hindi na masubject sa init. Kag ang init ginatawag ni siya just like the crucible of life. Kung sa diin ginabutang dira ang mga metal kasubong sang bulawan kag ginabutang sang isa ka dako nga init nga sa diin tunawon gid sila, kag ining init amo mismo ang nagaseparar no nagalutaw na naday ng mga higko nga parte, so that ang mabilin amo mismo ang pure nga gold. Ang mga pagtilaw, ang aton nga mga problema nagabulig kun bala ayhan nagamaayo bala ang aton nga karakter. So, welcome sometimes sa trials. Welcome on the context nga sa diin. Isarig nila, it's the trials that makes us pure gold. Ang mga pagtilaw among nagahimo sa aton isa ka puro nga bulawan. Ang pagtilaw man nagapuga sang isa ka tawo tubtong mga bagwa gid ang tuod-tuod niya nga pagkatawo.
Amo nang ginasiling nila nga once magabot na ang mga pagtilaw, nagagawa na gid ang matuod-tuod naton nga batasan. No, siguro basi kanami lang man sa imo kun maayo ang panahon, pero kung ang panahon hindi na maayo, basi naglain na kita, no? No, karon subong nga panahon, hindi na maayo kay tungod nga nagadugang ang obra naton subong. Nagadamo ang mga kaso sa tinatawag COVID. Kadamo na sang lalantawon, nagataas ang stress level naton subong. Ang aton nga palangitan apektado. Kag hindi nga mga pagtilaw nagapuga na kag nagasugod na gawa ang matuod-tuod ng mga pamatasan sa mga tawo. So ayhan, will these trials, ini ba ang mga pagtilaw nga aton ginaagyan subong, nagagawa ba lang matuod-tuod nga maayo nga mga pamatasan sa aton? Nagapadayon pagyapon atong Dios no naton nga mga kinabatasan. Nagapadayon ba ayhan atong gihapon ang gugma sa aton isig katawo? No, kung kisa basi ang pagtreat na subong sa mga tao daw isa na lang kabutang. Sometimes kabudlay himuon sa balanse kung ikaw isa ka frontliner nga sa diin i-implement naton ang ginatawag naton nga mga requirements, mga protocol. And yet paano naton himuon nga sa diin na maintain man naton gyapon ang isa ka dignidad sa isa ka tawo. May kung kisa daw na ignore ini sila, no? Nga sa doon subong hindi naton mahangpan, pero sa tuod lang aton makita nga kung sa diin nagadamo ang problema, diri man nagagawa ang tuod nga mga pamatasan. Kung aton basahon sa istorya ni Jesus Christ sa Marcos 15:39, aton pagabasahon, ang kapitan sa mga soldado nga nagatindog sa tubang sang cross nakakita kung paano nabugto ang ginhawa ni Jesus. Kag nagsiling siya, matuod gid nga ang ini nga tawo amo ang anak sang Dios. May nabatian bala ining centurion nga ni or kapitan sa mga sundalo? May nabatian ba siya nga wali? Why? Pero the way nga si Jesus Christ nag-conduct sa self niya mismo during sining panahon nga sa diin ara ang iyang pagantos nga hindi man maagyan sa tawo, mas nagalutaw ang matuod-tuod niya nga batasan. Makadto kita sa punto numero 6. Ang pagantos isa kadako nga oportunidad sa pagpakita sang tanan nga kaayo sang Dios para sa iban. Ibutan lang naton nga siguro kung ikaw nabutang sa lugar sa isa ka tawo nga nag-antos, kag may ara naghatag grasya para sa imo, daw ano bala ina nga pagpasalamat mo? Kag madayaw mong Ginoo sa kaayo nga ginhatag niya sa imo, paagi sa isa ka tawo nga nangin isa ka blessing sining panahon sang kabudlay kag pag-antos. Ang Biblia nagahatag sang madamo nga ehemplo nga amo mismo ang nagahatag sa aton sang ideya nga paano magpadayon gihapon sang pagtuo, gugma, kalipay, no? Sa tunga-tunga sa mga pag-antos. So siguro kung basahon mong mga Bible stories, mga storya ni Noe, ni Jose or ni Joseph, si Daniel, si Job, dako gining istorya sang tawo nga terribly ang inagyan niya. Si Shadrach, Meshach, and Abednego, atong tatlo ka mga Hebrehanon nga sa diin nagtindog sila bisan tuod ginpahog sila sa hari nga kung hindi sila magduko sa larawan nga patindog sa hari, ihaboy sila sa hornohan sang kalayo. And yet nagawa ang tuod nila nga mga pamatasan nga sa diin gintindogan gid nila ang ila nga pagtuo sa Dios kag pagtuman sa iya mga kasuguan. Sa amo na nga rason ginluwas gid sila sa Dios. Bangod sina kag nahimo sila ehemplo kag isa kadako nga ginhangaan sa isa ka pagano nga nasyon sang Babylon. Now, ari si Moises, no? Si Paulo kag ang mga apostoles. So, kung balik ta kay Moises, siguro kahibalo ka nga dito sa ginpatubo, no, gintudloan siya na isang nanay niya, kaya ang nanay niya amo mismo ang manugbantay sa iya nga gintugyan sang prinsesa nga nakakita sa iya dito sa suba, no, nga nagasakay sa isa ka basket. Sang nagdako na hulma atong mga pagtudlo, nagkadto siya sa palasyo, natun-an niya ang tanan nga mga kaalam sang Ehipto,
Kag dito siya nahimo ginatawag the Prince of Egypt. Pero of course, gintawag siya sa Ginoo. Ginabutang siya sa sitwasyon nga nagpalagyo siya. Kag gintawag siya sa Ginoo. Kag dito, ang tanan mga pag-antos inagyan niya. Pero dito makita mo kung paano siya nangin isa man ka blessing nga gingamit sa Ginoo. Si Paul, no? Terrible nga pag-antos inagyan niya sa panahon nga sa diin gin-interrupt siya sa Ginoo sa dalan. And then, ang iban pa nga mga apostoles kag madamo pagid sang iban. So, tanan sila nakapakita sa ila pagtuo kag kung paano sila nagkabuhi nga may pag-antos. Sa Santiago 1:2 kag 3, mga utod ko kay Kristo, magkalipay kamo kung mag-abot sa inyo ang sari-sari nga mga pagtilaw. Kay nahibaluan ninyo nga ang mga pagtilaw sa inyo nga pagtuo nagaresulta sang pagbatas. Okay, sa punto numero 7. Ang maayo nga parte sang pag-antos, amo nga wala ini nagaluntad sa katubtuban. Amo ning beauty sini. Siguro ang pinakakatapusan nga pag-antos naton sa kalibutan, basi gid man ang kamatayon. Kag amo man ning natabo sa madamo. Pero ini kamatayon, no? May ginpromisa ang Ginoo para sa aton bisan pa maglabot ini. Ang pinakakontra naton, which is ang kamatayon. So, kung aton lang tawon sa balik sa aton nga teksto sa Roma 3, 5, 3, 4, kag hindi lang ina, kundi nagakalipay man kita sa aton mga pag-antos. Kay nahibaluan ta nga paagi sa mga kalisod, mangin mainantuson kita. Kag kung mainantuson kita, nalipay ang Diyos sa aton. Kag kung ang Diyos nalipay sa aton, may paglaom kita nga maayo ang aton palabuton. So aton makita diri nga ang Diyos nagtugot sang pag-antos. Agod nga kita makatuon sang aton mga leksyon. Kundo personally, way ko nakapati, ang Diyos nagahatag nga paantoson kagid, no? Hindi na batasan sa Ginoo. Magkontra na karon hambal nga God is love. Pero tungod sang sala, ari ang mga konsekwensya sang sala. Bisan ang mga maayo nga tao nagantos. Masiling ka nga ang mga malaot daw nag-enjoy how, no? Pero ato makita diri nga ginatugot sa Dios ang mga pag-antos. Agod nga makatuon man kita sang leksyon. Kag makahimo kita sa pagpadayon sa tunga-tunga sing mga pag-antos kung makatuon kita sa mga leksyon. Kung way kagatuon sa leksyon, nabalik-balik mo gihapon ang amo gihapon. Kag wala nagaliwat ang aton mga pagkatawo. Ang Dios nagatugot sini nga mga bagay. Kung ikaw nakaagi na sang mga pag-antos, kag nagliwat ina, kung na lampuwasan mo ang mga pag-antos kag mga kapipitan, kag kung nagsulit ina sa kabuhi mo, siguro makasiling kaya nga hapos na lang na ya, kabalo na ko sina, no? Amo maning mabudlay nga pag-eskwela. Pero kung imo gipugaon ng imong kaugalingon para matun-an mong isa ka bagay, sa panahon nga mabalaan mo na siya, wala na siya. Daw ikaw nang nahapsan sina, no? Nga sa diin ba siyang iban nabudlayan pa. Aton dumdumon, nga bisan sining makasasala nga kalibutan may mga pag-antos. Pero ginpromisa mismo sa Dios ngay mga panahon nga wala na sing pag-antos. Ako personal, ginahandom ko ina siya. And I hope ginahandom sang tanan ini. Kag wala nagabutig ang Dios. That's why nagauyat kita sa iya nga mga promesa. Naghambal siya diri sa Isaias 65:17 kag 23. Pamati, mahimo ako sang bag-o nga langit kag bag-o nga duta. Ang daan nga langit kag daan nga duta malimtan na. So anong bot silingon sini? Sino naghambal sini? Hindi man pwede nga si Isaias. Kaya hindi man pwede si Isaias maghimo bag-o nga langit kag bag-o nga duta. Of course ang Dios mismo. Silingya mo nang ihimo 23, hindi sila magpangabudlay sa wala sing pulos. O kung magbata sang mga bata nga di malason sa ulihi, kay sila nga katawhan kag ang ila mga kaliwat ginpakamaayo ko. Just imagine, tahom nga promesa. Isa ini siya
katagna nga ginhambal paagi sa kay Isiyas. So, kung aton tun-an ang konklusyon sang kabug-osan sang pulong sa Dios, makadto kita sa katapusan nga kapitulo sang Biblia, which is amo ang Bugna 22. It is the finale, amo ning pinakapunta sang tanan. Kag aton basahon. Versikulo 7 nagasiling, yari karon, magaabot ako sing hinali. Malipayon ang bisan sino nga nagatuman sa mga pulong sang tagna sa sini nga linukot. Kung imo lang taon sa versikulo 10, nagsiling man siya sa akon, hindi pag-ilikom ang mga pulong sang tagna sining linukot kay ang gintalana nga tion malapit na. Versikulo 12, iyari karon, magaabot ako sing hinali, kag dala ko ang padya agud bayaran ang kada isa suno sa iya nga buhat. Okay, mahimuon man gali itag yapon. Then, versikulo 20, ang isa nga nagapanaksi, tuhoy sini nga mga butang nagasiling, huo, magaabot ako sing hinali. Sino atong isa nagapanaksi? No? Who is the witness? Mismo, si Jesus Christ. Siya mismo ang nakakita sining tanan. Siya gani ginsaksi man sang daan nga katipan kag sang bag-o nga katipan. Nato na dumdumon sa John 5:39 nagasiling nga, no? Usisaan yung kasulatan kay ini nagasaksi may tungod sa akon, siling ni Jesus Christ. So aton makita diri nga sa katapusan kag konklusyon nga kapitulo sang Bugna, katatlo gid niya ginsulit or kaduha niya ginsulit, katatlo ka bisis niya ginmitlang or ginhambal nga maabot gid siya sang hinali. Sa versikulo 7 ang nakapula, sa versikulo 12, no? Mabalik siya sang hinali, sa 20 magaabot ako sang hinali, no? Kag sa 10 nagsiling dira nga ginpula, gintalana na nga tion malapit na. Kag I believe diri na siya sa aton nga panahon kay kadugay na ato nga ginhambal nila. So, sa katapusan nagsiling kabay pa karika Ginoong Hesus. Mag-abot gid ang panahon nga sa diin ang handom sang tanan. A time that will be forever and no suffering at all. Isa ka panahon nga wala katubtuban kag wala sang pag-antos. Wala ka ganauna sang oras, wala ka ganauna sang preparasyon, wala ka sa ganauna sang palibugan sa adlaw-adlaw nga tanan. Wala ka sakit, wala pag-antos, wala sang mga kun ano nga mga ginakahadlokan naton samtang are kita diri sa duta. So kabay pa nga ini aton huptan nga mga saad sang isa naton kamatutom kag masaligan nga Dios. Si Jesus nagpromisa nga babalik siya sa madali na lang. Wala siya sang ni isa ka promisa nga napaslawan. Ang tanan tagna sa malapit na niya nga pagbalik, may katumanan na kag makita naton sa aton mga mata. Handom niya sa aton ang panahon nga wala na sing pag-antos. Ang pamangkot is batunon mo bala siya nga imo personal nga manuluwas kag Ginoo sa imo nga kabuhi. Mga muyo kita. Diyos namon nga gamhanan kag amay namon nga matinatapon. Sa imo ang tanan nga himaya kag pagdayaw bangod sa imo nga kaayo sa amon. Salamat sa mga pagtuon na naghatag sa amon sing kabakod kag paglaom sa pagpadayon bisan pa sa pag-antos, kayara ikaw nga amon kusog. Sa imo namon ginabutang ang bug-os namon nga pagtugyan kag pagsalig. Sa ngalan ni Jesus nga amon Ginoo kag manluluwas. Amen.